sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu. The press exists to inform and educate. Its freedom cannot be without the people who must be informed for them to decide on matters of public interest. We should and must present issues of public importance in a manner that is honest, balanced, objective, without fear and favor. Thus, we give you Action Firing Line. Action Firing Line. Investigative report, interviews, analytical, objective, balanced discussion, fearless comments. Action Firing Line. Action Firing Line. And now, here's your anchorman. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon, aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 2, may gabi kalibutan. Welcome na sa pagpangalagad sa Aksyon Firing Line. Easy. Aksyon Radio sa Bacolod. Weather Update. Antes pa naman ang tanan, senaryo na kitasang panahon sa aton nga linya, Sir Gan ni Republika sa Provincial Disaster Management Program Division. Sir Gan, mayad nga gabi. Aksyon Bray, mayang gabi sa aton mga listeners, no? Ari lakat sa atong archimbo sini nga gabi, Huwebes kita karon Nobyembre 12 tuig 2020. Nakita mo naman siguro Aksyon Bray. Aha. Ang nagagawa sa TV, no? Grabe ang Grabe, Tod. yung Ulysses sa Marikina. Aha. Nakawas-awas ang Marikina River. Mhm, Damo sang ginapang riskyo. Aha. So, diri sa aton, ang apekto lang diri nga hazard sa aton may ara nga mahinay asta sa may kasarangan. Mhm. Kag may tinion man nga madamo ang pagbunok sang pagulan kagina. Nabatyagan naton diri sa kabugusan sang Western Visayas. Walang gidugay. Aha. Amo ning hazard nga nag-apekto di sa aton according sa Severe Weather Bulletin number 23. Sa baybayon daw ay kita ya hazard daw nagbalik sa light to moderate lang. Mhm. So ang lokasyon karon so ni Bagyong Ulysses ari siya mga 200 kilometros sa nakatungdan na sang Iba Sambales. Mhm. Pagkalampuwa siya ni sa Iba Sambales, si baybay naman na pa West Philippines Sea na siya. Mhm. Ari siya sa 15.2 degrees north, 118.1 degrees east. Aha. Nagagiho ni siya westward o kung nakatungdan 25 kilometro ang kadasgon. Mhm. Kag may persa ini siya o kung kabaskugon nga hangin kapin sa 120 km per hora. Nagamadlos ini siya mas sobra sa 150 km per hora. Tanan nga tropical cyclone warning signal wala kita signal number 2, wala man kita signal number 3. Aha. Signal number 1 na lang pero ara sa Luzon wala na sa Visayas kag Mindanao. Mhm. Karon ang Pangasinan, Zambales, Bataan, Tarlac, Pampanga, Lubang Island, Lapta, no? Maulano ng tempo nga may pagmadlos ng huyop sa hangin halin sa kay Bagyong Ulysses sa gihapon. Aha. Ang Metro Manila naman kag sa iban nga bahin sang Luzon, magalumon ang kalangitan, may lapta-lapta ini nga pagtupa sang ulan kag pagpanaguob. Nga ginaubdan ini sang trough ni o kon extended elongation sa iyang mga galom ni Bagyong Ulysses. Diri sa aton sa Kabisayan kag Mindanao daw nagbalik sa normal ang aton timpo, may pag-uum-guum ang kalangitan hasta nga magalumon ang aton kahawaan, may naligwin ini nga mga pagulan alin sa localized thunderstorms. Ang Palawan makabatyag so may kasarangan hasta nga may pagmadlos nga huyop sang hangin nga magahlin na bagatnan nakatungdan pakadto na bagatnan o kung southwest to south. Ang iban man nga bahin sang Luzon magahalin naman niya ang huyop sang ila hangin halin na sa nasidlangan
pakadto na bagat na nasidlangan o kung east to southwest nga may kasarangan at nga mabalot ang kadagatan. While diri sa aton Visayas kag Mindanao ari kita sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga magahli naman niya na bagat na nasidlangan pakadto na bagatan southeast to south sa gihapon nga may makanay hasta sa kasarangan nga kadagatan. So paabot-abuton naton ang localized forecast naton nagapabilin nga may paggulugal o mga aton kalangitan hasta sa may naligwin ng mga pag-ulan, balik na kita sa normal kag ang aton nga coastal water condition kag ang aton nga forecast wind noar kita sa mahinay hasta sa may kasarangan lamang nga pagdupoy-dupoy sang hangin magahalin sa nabagat na nasidlangan pakadto nabagat nan southwest to south kag ang kondisyon sa aton kadagatan na rin sa makanay hasta sa kasarangan lamang ang pagdulutapya sang balod sa aton baybayon sa probinsya. Alas 9:32 sini nga gabi magataob 1.2 metro ang takos sa kadalumon. Ang hunas magabalos alas 3:33 buwas aga sa takos naman nga 0.3 metro ang kadapawon. Kag alas 5:18 nagtunod si haring adlaw magabot labing sa alas 5:38 buwas sa aga. Ari kita subong 25 sa 31 degrees Celsius sa gihapon. O kon 67 hasta sa 87.8 degrees Fahrenheit. Yun ba? Sir Gan, sini nga ka mga alas 5 sining hapon grabing kilat so far. Grabe, Sir Gan. grabe. Oh. Why to may report na sa inyo may naigo abi palayo lang? Talom sang kilat ya. Gani? Kan ininyagaw ko ginapamatay man mga aton mga sakit la. TB, ang espiyo nga alamagon, mga sharpened needle. So pangsirado mga kwan, pangsirado ang mga bintana. Kabay lagi gauyog pating building namon diyo gauyog sang lagapok mo. Wow, si kabay pa nga way lang ito may report karon na. Sir Gan, salamat gid. Sige, action Brian. Thank you sir. Maayong gabi. Sa balita, una sa aksyon. Swerte nga kilat sini nga hapon mo no diri sa Bacolod mga ka-aksyon kada i-grab niya ga sala kaman pa lipod ko nanong pa lipdan mo. Pagdaguob niya bausus ko sa sulod sa akon tarak-tarak daw ga uyog action hands mo. Matyak ko do grabe no pati building di ko kabatsyag ko mo ko grabe man no. Ang impact mula sang init kay nasang tulo temprano kag ang bugnaw nag kuan gid salpukana gid amo ng resulta niya. Ti suliton ta ang kilat ang ginaamag niya sini mga radyo no, mga radyo ang inyo sini nga mga handset dira, ang inyo sini nga television gid no, ang espeho dira nan pang taguan nyo ni cellphones kag mga matalom nga bagay mga stainless dira amo ning kontray gid no. Kag pula nga bayo connection hands ambal nila kag hindi kasagi kadlaw klabi na gid unto mo yelo na delikado na kay kung sagi ka kuno kadlaw may ara ginaamag man na kuno sang kwan man mo sang kilat man mo no ay ni aton disparates man nang kulo kadlaw kag ang bayo nga pula mo pero itong ginpang mention Sir Ganit ako ya pretty sure ginatunaan na nila mo na. So halalong gid kita na mga utod dira para layo gid sa disgrasya. Kag di ka panago sa isa ka lugar nga inang open field siya inabalang sa palibot ang ligwa tapos ara kas tunga baw amo ginakunong alamagon gid kuno sang kilat. La City Jazz antes pa naman tanan ng aton sa nga pagpangalagad ang pagpangamuyo ta against COVID-19 ang mga disaster subong man kontra sa naman nga sa isang balatian. Orasyo Emperata, batok sa coronavirus. O Diyos nga amon amay, kami nagapalapit sa imo, sa amon kinahanglanon, sa pagpangayo sang imo panabang,
batok sa 2019 and coronavirus o kon COVID-19 nga nagutas sang kabuhi kag nagtublag sa kadamuan. Kami nagapangayo sa imo grasya para sa mga tao nga gintugyanan sa pagtuon sang kinaiya kag ginhalinan sang sini nga virus kag sang balatian nga iya gindala kag sa pagtapna sang iya paglaton sini. Ihatag ang imo pag-ubay sa mga kamot kag ihibalo sa mga dalubhasa sa medisina. Agud ila maalagaran ang masakiton si may kasangkol kag kaluoy. Subong man ang mga ahensya sang gobyerno kag pribado. Agud sila makakita sang bulong kag kasulbaran sang sini nga balatian. Kami nagapangamuyo sa mga nagmasakit. Kabay, ngang ila maayong nga lawas, magapanumbalik sa gilayon. Ihatag sa amon ang grasya sa pagpangabudlay para sa kaayuhan sang tanan, kag sa pagbulig sa mga nagakinahanglan. Ginapangayo namon ini sa imo, paagi kay Kristo, imo anak, kag among Ginoo, nga nagakabuhi kag nagahari upod sa imo, sa kaisahan sang Espiritu Santo, Diyos sa tanan nga mga tuig sa pangakatuigan. Amen. Maria, mananabang sa mga Kristiyano, igampo mo kami. San Rafael Arcangel, igampo mo kami. San Roque, igampo mo kami. San Lorenzo Ruiz, igampo mo kami. San Pedro Calungsod, igampo mo kami. Una sa Aksyon Balita. Una sa Aksyon Public Service. Una sa Aksyon Komentaryo. Sa drama, musika at impormasyon. Aksyon na aksyon talaga. Aksyon Radio Philippine Standard Time, La City 13 na. Subong nga adlaw Webes, yara na kita sa Nobyembre 12, 2020. Anyway, sa monitor na kamo diri sa The Best AM Provincial Radio Station sang 25th KBP Golden Dove Awards. Ini ang Aksyon Radio Bacolod. Una sa balita. Una sa aksyon. Bukas naman ang aton sining Facebook page pagya sa Aksyon, radiobacolod.com.ph. Sa web naton na pwede man ka mo to makabisita kay pwede man makamonitor, makabasa pa. Sa Facebook page naton while nagalantaw sa mga viewers naton subong paki-share, no? Kag i-likes dira para at least maglapdag pagid ang aton sining information tonight para sa pagpahibalo sang matudtod nga balita gikan diri sa Aksyon Radio Bacolod. Sa YouTube pwede man kag sa aton sining Twitter account. Sa mga texters naton yaring numero 0938-225-5017. Sa mga viewers naton bisita lang sa comment section kaya tagan ta ginakaron sang hustisya ang inyo sini nga mga mensahe. Aksyon Brian Borden. Aksyon Firing Line. Onboard na, Tub-9 ang takna sining gabi. Sit back and relax. Upod kag sakay lang sa mga issues kag balitan. Objective, balanced discussion, fearless comments. Aksyon Firing Line. Ano ba lang nagalinagumba nga balita sa aton sining pagpangalagad? Unahon tagide karon dugay-dugay ang isa ka number 1 bakagawad sang isa ka barangay sa syudad sang Sagay. Ginluthang sinigid lamang nga hapon sang riding in tandem patay. Aksyon Firing Line. Samtang kapulisan sa Negros Occidental nga nagpositibo sa COVID-19, nagdangat na sa 58. Sa 58, tatlo diri ang non-uniform personnel o kon NUP, kag isa diri ang patay. Aksyon Firing Line. Samtang si Police Colonel Romy Palge may ara sang direktiba sa mga police station commanders nga likawan action hands ang tam-an kasalig sang mga priso sa ila sini nga mga istasyon kay iban diri ginagrab ang opportunity kag kun makatsansa magdalagan 120 ka magpalagyo. Aksyon Firing Line. Koy nga ang nag-amo sini ginihimplo diri mga kaaksyon ni Police Lieutenant bag-o subong ila sini nga deputy spokesperson sa Nokpo mo si Abigail Dunasco, no? Ginihimplo diri ang nagluntad nga pagpalagyo sang priso
dira sa Banwasang Moises Padilla. Action firing line. Hasta subong way nakita no sa Oktubre 24 nadula lang kalit ambot kung sino nagasugid husto kay may nagahambal nga labi na gid ang pamilya sang nabiktima sa to nga inang truste ato sang pulis. Pero ang interview naton sang nagligad kay Police Lieutenant Wilma Silva, ang deputy spokesperson man sa NOCPO nga daan nga nag-ayo ato nga magpadala sa hospital kay galain matsyag niya. Pero sa sagwa na siya sa custodial facility ay dumalagan. Why gid madakpan sa pulis? Action firing line. Samtang ang iban nga balita makaksyon sa aton sini nga pagpangalagad subong nga gabi, i-check ta man ni karon liwata. Salamat gid kay ginbungkal na balatong sa Mansilingan na down to Handumanan Felisa Road mga kaksyon. Proyekto ina nga gin patuman sang syudad, no? Ining ginpang buhuan nga dalan dira. Ang ini nga isyo kuri sagi tadi ka Kutibaw kada gabi ginamunot na de kag naka-interview man tadi sa barangay kapitan sang Mansilingan. Gin obra na nagligad nga simana, subong do naglala pagid ka hindi consistent ang trabaho. Action firing line. Mobrahon lang kamay gana kon hindi man. Ang resulta action hence traffic kay puwerte kalisod sang sitwasyon. Tigid pabutangan sa mga traffic enforcers at kagina to kung nakaponitor lang kamo sa report ni Action Alvin Graba ang lugar to puwerte kabudlay sa sitwasyon. Way labot nga lubak-lubak, yabok, traffic pa, tanan, daw linugaw, guwan nila da. Action firing line. Tanisa mo na nga sitwasyon, da sigon ang trabaho, hindi kay pabuyan-buyanan, blaw. Pabuyan-buyanan, kag ang perwisyo, ang gamhanan nga pumuluyo, action hands, nga amo mani ang nagbuto para ibutang kamuda sa pwesto. Action firing line. Boka namit, gini mga politiko kung kisa kay sa panahon, iya sa eleksyon, kamo nga pumuluyo ang amon sini nga pagasundon. Public office kuno, public trust kuno. Pero subong kay nagdaog na bahala kamuda mga nimal kamo. Action firing line. Sa tuod gid lang ang mga opisyal subong duay na pakialam is pumuluyo di bla? O bisan ilampos mas bato da. Way na pakialam pero paglapit ng eleksyon, bantayin nyo bla. Magtunga-tunga sa 2021 kaya daw mga tutoy nis lang magpangamusta sa mga pumuluyo. Action firing line. Pero balikan ko na karon ari man no kanami man nga klase negosyante ris Bacolod kabalo na gini sila nga ang COVID-19 subong nga mo ni kaharadlokan na sahi sang virus na paidalom pata sa General Community Quarantine. Pagkatapos nag-init pa tong isyo sa Art District kay nagtipon-tipon to mga pamatanon. Sila iyan nagbaton-baton man sa mga party-party sa mga kabataan ho. Ano ning Caribbean dira sa may Golden Field complex so inano si tabo man ti pinasiradaan sang City Legal Office sa Bacolod. Ti nano way gid kamo ideya da, management da, party kids gani ang pwede makagwa sa action hands 15 pataas. Ti ko magabal kita kids kundi 15 down bawal tapos party da kamo iya. Action firing line. What ay nako naman ka ulugtasan nga mga tao. Gapinsar lang ta permisang kwarta. Way taga pinsar sang was damlag ta. Action firing line. Puro lang taya kwarta pero kung magkala disgrasya ina dira karon sa COVID-19 mga kaksyon. Ay basulon ta naman ng gobyerno. Action firing line. Tiko dos lang sa syudad kay ginpa siradhan halinto sa Punta Taytay nga siradhanay hasta diri sa may Karibiano. Ti ano pa gid ang iban diri nga lugar nga nagakwanda tipon-tipon da ano pang hulaton nyo da? Action firing line. Di gid kamoy kahulat iya nga magtadlong na tahaw nga si COVID-19 may bakuna na ta hindi na ta mahadlok abi ni naka amo ni nga sitwasyon tulat kamo da kay ginaplastar ba ni tudo? Action firing line. Samtang ang iban nga balita gikan Kapitolyo Provincial oy diri sa Bacolod election hansa may ara na kita sang 38 ka barangay ini confirm ko pa niya nga COVID free na no? Sa dagligad 23, 25 subong 28 subong 38 na do kanami no. Ini bululigan tani
padayunon tani nga naganubo ang cases diri sa aton kay para makabalik kitas normal kag magbukas hustong negosyo ta. Action firing line. Ang balita sa probinsya, iya mga empleyado sa Kapitolyo nagalaom sa gihapon nga makabaton sang extra nga bonus. O kwarta na niya. Action firing line. Hamakon nga di kimo maglaom iya nga besing iban dira Action JM ya nautangan mo na to sa Tiangge ni Inday ni Nay Milagre. Action firing line. Kaya anong ibayad mo to karon? So itik-itikon ta si Kuana. Itik-itikon ta si Governor Eugenio C. Lacson kag ayo-ayoon ta siya nga basi pa man lang gov. Maluoy man kamo sa amon. Action firing line. Kabalo ka mga tani, ang mga empleyado tani, mga deserving man ni sila mo. Deserving gini sila iya magbaton sang ginatawag naton na magbaton sini mga bonuses nga ini, no? Kay tiga trabaho ni sila. Magluwas lang sa mga empleyado nga nagabaton nga tamaran. Action firing line. Nga wala man sang trabaho gid pero ti nagabaton, daw bla. Ang iban na guro sang liga to election hands gabaton tag 80,000 nga bonus, abe extra bonus. Do hindi man guro magkumkom ngani kay kabalos la kun anong kapasidad nila nga duway makugo-obra mayo pero nagbaton ko niya. Galing kiti ara na yummy. Action Brian Borden. Action firing line. Balikan ko na karamak aksyon ng mga balita sa lokal mang lugayawon ko to gamay lang sa national boses ko. Anong natabo sa aton subong sa kalibutan man, no? Grabe. Yeah, anyways, may linog sini nga hapon nga nagaluntad dito sa Surigao del Sur o Condil Norte, las 3:18, no? 5.3 magnitude. Kag ang lugar nga naigo niya mo ang parte iya sang Burgos Town kag sa intensity 3 driho amo ni ang Surigao City kag Rosario, Agusan del Sur mga kaksyon, no? Check pa naton karon pinaka-update sini kung may managkarumpag na to nga mga building man. 5.3 ti daw mahinay-hinay ma lang pero ti ang inantaob lang nga ara na sa ang hudauna pero may kakulba lang at ti amo ni pila ka adlaw basi magdinalaga na lang kita nga way mga buot tungod sa anxiety naton. Action firing line. And si Presidente Rodrigo Duterte nagpatigayon sang aerial inspection, no? Sining hapon upo dya dire ang iya sining sidekick. Ang iya sining partner in crime. Hindi, no? Partner na sa trabaho, Senador Bongo. Action firing line. Sakay sila sa eroplano kag nagpanglantaw sila sa aerial sa kahawaan sa mga puloy-an dito sa area sang Marikina sa Montalban, Rizal, mga kaaksyon. Kabalo ka mo action hands ang Marikina nga ini. Ari ring matahom Marikina River nga ginanamin nila katahom na di mo ginalagaan giniya, no? Pagkatapos sa uluunhan sining Marikina nga pinaka-downtown nila amo na ni ang medyo bukid-bukid nga porsyon saka kato sa Rizal action hands. Ti ang sitwasyon nga porte ang bukbo sang ulan halin kagabi hasta nagkaagahon bao kibot ang pumuluyo sumaka ya ang tubig sa suba kag didto umalwak tanan sa mga puloy-an. Action firing line. Mga gymnasium didto kag iban pa, no? Grabe iya mo. Gaguluwa to atop na lang mga kaksyon ang kitaon. Si Presidente Rodrigo Duterte upod kay Senador Bongo nakakuha sila sa mga grabe kaluluoy nga mga litrato, no? Pagkatapos may mga ang tigulang action hands ara sa ibabaw sang atop, mga kabataan, may mga masakiton pa to, no? Di ka malusot pinangguba nila action hands ang ilang sining atop. Kag dito sila naglulusot, no? And mga kasapatan, no? Ay makaluluoy nga sitwasyon. May lang kung ido kay makalangoy saka sa babaw atop. What if ikro mga baboy nga tutos tangkal? Action firing line. Hindi man na matago, da may mga baboy manada mo, may mga kung ano-ano na lang, no? So si Presidente Rodrigo Duterte mando na, no? Sa tanan nga mga ahensya sa gobyerno nga may concerns ni, like for example ang mga DSWD, ang mga ahensya sa gobyerno nga magbulig sa ila, mga AFP mga kaksyon, PNP, ang Philippine Navy dito, ang Philippine Army, Philippine Coast Guard, no? Kag ginpagwa na ang mga 20,000 ka mga pulis para magpatigayon sang pag-rescue gihapon. Action firing line. Way pagidya naghulpa o kung may pagidya nag-subside totally
ang ini nga tubig mga kaksyon kalalumos gito sila tanan mga motorsiklo, salakyan, away bilin, no? Way bilin action hands perte iya mo pati mga bayo ubos gito tanan-tanan. Action firing line. Grabe nga hitabo, grabe man si Ulysses no do ka solo sikreto lang sang hanot yan no pero ang resulta niya do sobra pagidya kay kwanto kay Rolly. Action firing line. So, ang mga rubber boats to nakaplastar na, ang mga helicopter kay na nagpangluwas to sa mga tao nga ara sa ibabaw sang atop. Ma-imagine mo, may ginluwas to tagla una, alas 2 ang hapon action hands. Pero kaina pa sila sa mga alas 3 ang agahon to pungko sa atop. Action firing line. Kag kon wala gidya nag-untat ang ulan, gahulat na lang sila action hands nga maanod sila kung lumapaw sa atop sang balay nila. Grabe kasubo sa sitwasyon. Action firing line. Ang Montalban Rizal mga kaksyon, kaagi ko na 2008 nakapamanila ako, kinabigo ko itong action hands sa Action firing line. ginbuhos ko itong akon nga kasakit sang buot sa Manila. Hala, libot nga libot. Sa aka ko na sa Montalban Rizal, ang ilabukid yung action hands, puro subdivision na to. Action firing line. Saka katahom sa mga dalan to pero pagabot sa babaw ay ka na to may makitaan nga mga manami gid nga mga kahoy action hands kay puro mga subdivisions kuwari grabe nga pangguba gid dito tiya mo na way nagidya uyatan ang tubig mo way nagamot mo no tiya do pabing ang tubig ya kundi ga dalo na lang ya padalom. Action firing line. Amo na to ya plus sa mga dalagko nga mga edipisyo nga ginpatindog didto waay sa manggaranon kag pigado subong to sa ila tanan lastra mga kaksyon. Action firing line. Ti subong ang tubig ara gyapon ang inang Marikina River action hands laba-laba na siyang suba kag lapad-lapad nga suba puwerte gid kalapad nga kon wala na siya gabaha ang tubig action hands sa tumananas dalom purti kalino nga atos dalom lang kag limpyo ini siya no kay ang Marikina puwerte maning ilang kwanda mo ilang mga public officials da ka mga pisan bla. Limpyo na sila kag may mga taytay na dira nga didto ka maagi sa kilid sang suba tapos ka basagin pang design na nilang katawo. I don't know kumusta mga infras didto nga mga maayo nga proyekto sa gobyerno sa Marikina. Action firing line. Marikina dira mo na bakal ang mga sapatos tang local na blang made sa Pilipinas ara da sa Marikina no. Matyagan ko damo ginto ya nagkalaanod nga mga sapatos so gina-display da kay naglibot-libot kita da puro sapatos ang makitaan mo da. Action firing line. Nanari nga sapatos ang masagwa pag didto kay amo na ni nga binaha action hands may nagapamunit pa nan pero ang ginapamunit hindi isda mga refrigerator sa iban nga mga tao nga nabahaan. Action firing line. Grabe nga batasan sa mga tao. May mga baboy nga pinangguyod, abi mo tag-iya gali kay mga kawatan na tuya. Ay grabe. At yung problema pag ita karon sa ila to, amo iya ang lugar sa evacuation center. Kay ti sa kadamuon sang pumuloyo nga apektado mga kaksyon, tinilipon sila to sa mga evacuation center. Ang COVID-19 na mo naman itong kapahog sila subong to. Puwerte iya nga disaster sa aton subong sa kalibutan. Ang 2020, puwerte gidya. Lord, grabe iya kakatabo. Kabay pa 2021 matapos na ning problema nga mga dakod lagko nga mga disaster subong. Action firing line. Amo na ang COVID-19 subong gina-stricto man ang mga tao sa evacuation center. Dapat nga naka-face mask ka man. No? Face mask ka man to paano ka na makahuna-huna, maka-face mask pa kung balay mo to, hindi ka sigurado pag balik mo to, anong sitwasyon, basi duta to. Action firing line. Kagi man tadan langoy sa Libertad Extension 1995 action hands, Bagyo Pipang, dumduman mo na Bagyo Pipang. Sumulod sa balay na mo da sa may Libertad Extension, kundi lagyo. Pagbalik mo pagkaaga, ang lutak ara nasa second floor iya. Action firing line. Ang pangalkal mo iya, purti action hands, ang pangalkal mo purti. Ang tanan nga gamit mo sa dalom to, way bilin, no? Pero may nagsulod man tong alaan nga gamit isang tupad balay namon. Action firing line. Nga nagkalaanod mablakag dito sumulod sa pertahan, importante buhi nakapalagyo, no? Ti ang mga subdivisions sa San Montalban, Rizal, grabe aryo. Si Miles Martir Ramalya ang bukid lapit sa subdivision. Dira gid mismo sa bukid ara ng mga subdivisions nga puwerte gid ya.
sa Montalban, Rizal, gida saka kas babaw da. Ay, sus ko. Action firing line. Ara ka sa dalom nga area, makit-an mong ilang nga bukid action hands, madayaw kas katahom. Puro balay labi na gid kong gabi, makit-an mo nga gisiliga ang mga suga, gali kiti ginguba yan na ang bukid. Action firing line. Diri sa aton mga kaaksyon kabay pa, no? Ang Bacolod kag Negros Occidental ikumpara mo sa development kag kadamuon sang tawo populations. Hindi kita ya kalaga sa kadamuon didto sa Metro Manila. So hindi na naton pagpaabuton pa ang kaangay sini nga sitwasyon. So may mga green alert na tadi mga non-government organization nga nagasaka sa mga bukid kag nagapanugid sila nga kalbo naman ganing North Negros naton. Action firing line. Ang forest reserve naton dira. Kalbo na amat-amat na kabay pa matulupangdan sa gobyerno kag hindi na ni padayon pa nga kalbuhanay da, no? Sa mga illegal loggers da, oy maduoy kamo. Kung kamo man nga pangutod da, yung tatanyo na kay may mga kaapuhan man kamo, may kabataan kamo. Action firing line. Ang mga manug-uling da, pero manug-uling kag may malaning ila mo, sanga-sanga man lang gani. Pero may manug-uling man gani nga ginatapas gid mga tati nga mga kahoy. Action firing line. Mera. Grabe tong mayor sang Marikina sa Ludo, ako action hands. Sakay siya sa salakyan niya, nagpanaog sa action hands sa salakyan. Kagatuhod ang tubig. Nagabulig siya singgitan sa mga tao kag nagaluwas. Amo na ya, amo na yang puwerteng alkalde ya. Tido amo nang nami butuhon dason. Action firing line. Amo paginang tahom ang ibang nga mga alkalde gro magbinaha. Pakuribong di bahala kabuda kay katugnaw sang panahon. Action Brian Borden. Action firing line. Ang COVID-19 sa Pilipinas as of today may 402,820. 32,682 diri ang aktibo. 362,427 ang naka-recover, kagang patay 7,721. Ang bag-o sa buong adlaw 1,407. Nagagamay-gamay depende sa swabbing na mo, na. Kag nagahuluhol pa nagiman si COVID-19 pero di kita magkumpiyansa. Sige, amo nang ulo update naton kay ang balita subong national more on bagyo nga si Ulysses mga kaksyon ga ugot ko sa ngalan niya. Doon hindi ko pag-imit lang kiti grabe bla ang mga kakatabo bla sa palibot o subong dito gid sa Luzon area. Objective, balanced discussion, fearless comment. Action firing line. Sige, balikan tani karon mga kaaksyon, parte ni sa mga parte ni sa mga kalbuhanay bukid. Sige lang kay isyuhan ta gini every night ting waon ta nga madala tani nga isyu hasta mahatagan tani igtalo pangod sa kaon taning bukid to kag magpangwa kita litrato to kung ano gid man. Kagi palabot na to niya sa provincial government. Kabalo naman ni sila. Last Tuesday morning gani sa pag-program tadi sa Action Hotline, na-interview natin si Attorney Ray Frando Diaz Magaksyon, ang provincial administrator. Kagi natun-anan nila, actually dugay na ning kaso, dugay na ning problema rather, sa probinsya sang Negros Occidental. Actions, akto sa mga public officials ling kulang. Action firing line. La 7:34, kung may COVID kita, may bagyo, kay iban pa nga disaster makaksyon, may ari man pinatsanay nga nagluntad is probinsya sang Negros Occidental. Action firing line. Kwaon ko lang gamay bla sa aksyon Roger Gutibla, no? Kay ining isa ka number 1 barangay Kagawad sang barangay Lupisay na siyudad sang Sagay ang ginluthang sinigida mga hapon sang riding in tandem. Action firing line. Ano ayhan ang sitwasyon man, anong sala sining tawo nga ini nga dire lang ko ka action Roger Gutib kung paano ini siya ginluthang diin siya halin kag ano gid ang sitwasyon sa pag-igo ya sini pila ka tawo, no? Si ang kapulisan sang Sagay Subo nagapakig-angot man diri sa aton. Action firing line. Padayon pa ang ila sini nga investigation kag manhunt operation this time mga kaksyon. So dugay-dugay labuton ginaton to sila, no? Labuton ginaton to sila para makuhaan tagid sa dugang nga information mga kaksyon. Action firing line. Sa gitna ng aksyon, sa harap at likod ng tunay na pangyayari sa Aksyon Balita, mga bagay-bagay na dapat niyong malaman. Kami ang inyong mata sa loob at labas ng maaksyong buhay. Ito ang Aksyon! Aksyon! Radyo! Action firing line. We have action Roger Gutib. Talagsala ni siya mag-reports program ko pero tumbahanay man ba action Roger? Good evening.
Yes, Action Brian, sa atong sila nga mga ka-action, ini Action Brian ang tabo nga shooting incident, sige lamang pasado alas 3 ang hapon, actually tubig sa alas 3:30 na sa bahin sa Purok Mabinuligon, crossing Lupis, sa barangay Lupisayna, Aha. siyudad ng Sagay. Natabo ang among incident sa din ang biktima diri sa number 1 nga barangay Kagawad. Ining si Mario Negro Agabon, 36 anyos ang edad, kini kag residente niya sa Purok Pagidait sa amuman nga barangay. Game conservar actually kay sa ato naman nga report kag mga atom na personal na pangusisa man sa lugar, cross communication na isa ka drug personality sa siyudad sang Sagay ini si Kagawad Mario Negro. I see. Confirm naton ina sa kay Police Major Albert C. Aha. O galing di siya naton matawgan kay sunod siya lang alagi kay tinagapatagan sila for short operation. Aha, aha. Ang iya siningagin text box sa aton, yes, isa ka high value individual. Ba, okay. High value individual, HBI, Aha. ang ining biktima Aksabay. Aha. Sa subong, wala pa sang mapahayag pa ang pulis sa kabahin sang ila silang investigasyon nga para pag-hot for short operation, pero ang report nga si unidentified nga motorcycle rider Aha, aha. ang nagpalapit sa sining nga biktima sa siya nagmaniho mismo sa iya silikaw gilingon nga tricycle. Kag may ordinance siya nga iya nga bata-bata sa pagpagkaayos ng aircon nga Okay. si Justin nga motor nakibot lang kay tinagasakay siya sa side wheel sang motor o sa tricycle kag nakibot siya nga may apat ka mga lupok nga nabatian siya kag nakita nga natumbalay gid ang iya sini nga boss nga mo nagasaka maniho mismo sa sini nga tricycle. Ang kapulisan sa pag-responder sa lugar naka-recover sang apat ka mga empty shell sang 5 cartridge o kon basiyo sang bala sang caliber 45 kag may tuwa ka mga deformed slug na dala pa ini sa bahin sang Freedom Marañon District Hospital ang biktima, pero ini ang gindeklarar nga dead on arrival sa amo nga hospital. Hindi pagkikita sa bay makakuha sang investigasyon sang pulis kaya nagapadayon pa sila, pero amo na ang isa diri ka ginala lantaw naton nga posible nga may ara nga relasyon o kung may angot sa droga kaya natin high value individual, depende pa ina kaya tingin confirm na ina yan ni Police Major Albert C. Kaya isa ka high value individual o kung drug personalities ini si Kagawad Mario Negro Agabon kagilutang pinigilabang hapon Action Bray. So parte mo nga itong madulong nga report kabahin sa sinisamtang aton pa ginapadahin sa pag-follow up ang investigasyon sa kapulisan diri sa bahay siyudad sang Sagay. Una sa balita, una sa aksyon. Ini sa aksyon, Roger Gutin nag-report. Sa Bacolod, aksyon! Radyo! Action Firing Line. Salamat Aksyon Roger sining balita nga gindala sining pagluthang sang barangay Kagawad ti isa ka high value individual ini bata 36 anyoso. Pero check nato nabing barangay kapitan sang Lupisayna abi, no? I-check nato na barangay kapitan sang Lupisayna kung ano gilang pagkilala niya sini sang nasambit iyang persona, no? Kiti barangay Kagawad ya, meaning may ara siya sang ideya sa personality sining barangay Kagawad kag ano pagid ang iban nga ginahimo pagid sa iya sining lugar. May ideya bala si kapitan nga ang ining napatay gid nga kagawad niya isa ka high value individual, no? Amo nang dako nga pala mangkutanon sa karon kag kun paano ini na hitabo mga kaksyon, may mga pamahog na niblas kabuhi niya, may ara na bala siya sang ginatawag naton iya reklamo sa barangay nga amo na agakabato sang pamahog sa kabuhi kung ano sitwasyon prior pa naman nga natabo ining nasambit iya nga pagluthang sa iya sini nga hapon mga kaksyon. Na-check na to ng barangay kapitan sang barangay Lupisay na syudad sang Sagay sa sini nga mga tinion para makompleto tani nga detalye kag nagakuan man kita
nagapakig-angot man kita sa ilang sini nga hepe dito para at least mga ka-aksyon why na action Dale di na makontak. Oo, di na makontak. Kanamian kami kagina nga duha. Ano nahitabo? Okay, sige. Kay ara sa kuno kay nasa police station man. Ano tinded na? Bao ti kanugon ba na? Sige. Anong problema nga si kapitan di na makontak ko? Nagilaki na try naton nga makontak diri yo. Base ka monitor si kapitan da Lubaton. Di Lubaton mga kaksyon sang sagay. Gin off yan na. Sige, balikan ta lang karon action Del. Salamat gid. Action firing line. Balikan ta na karon na. Kag kon isa na lang action Del abi si Kwan si Sir C Bali. Basi malambot ta may number ka na niya. Why ko gin provide kay na pero ari di sa action Del la. Kay abi ko si Sir C kina lang alang gid, no? Pero text box siya sa aton diri, no? Naga-text box siya sa aton diri. So check na to abi ba si available man siya, no? Sa siri nga mga tiniyon. Try lang naton, no? Reaction Dale. Okay, sige. Basilain na Action Dale. Sige, check lang naton. Last sheet, 41. Mayong gabi lang sa mga utod naton, no? Okay, sige. May nagahambal gini nga kuno nga kuano. Sige. Tigaling kay yan na statement sang pulis mo, no? Iya ka statement ka pulis. Why ta mahimo dira, no? Sige, try naton sini material mag-action basi malambot pa man ang police mismo basi available na, no? Para at least makuhaan pag naton sang dugang nga detalye sa sini nga mga tinion mga action, ano? Okay, last City 42 Action Radio full up in standard time, no? Last City 42 Action firing line. alang-alang sa action na Dale. Sige. Try ni Bing isa nga ginhatag ko man. Anyways, while waiting kita sa tawag naton sa police, ang aton nga mga utod outside Bacolod sa probinsya sang Negros Occidental yari na ang inyo sinigi na hulat, no? Kay kon may sap sa ARB kita diri sa Bacolod subong province-wide na ini mga kaksyon. Simple lang gid ang inyo sini nga obrahon no? Simple lang gid ang inyo sini nga obrahon. I-type dira sa inyo sini nga mga cellphones cellphone nyo dira ang kompleto gid nga ngalan, no? Edad, address kag ang contact number. Amo lang gina ka simple gid ngalan, edad, address kag contact number kag ipadala nyo diri sa 093 219 8066 mga kaksyon. 0963-219-8066. May manawag dira sa inyo, sigurado Action Radio na, no? Kag pagpamangkot, ano nga radyo ang inyo ginapamatian, ang isabat nyo dayon Action Radio. Kay kamo ang magadaog sang 500 pesos. Action firing line. Pero dapat magapamati gi kamo sa Action Radio kay aside sinang pagpamangkot kung ano matian yung nga istasyon, Action Radio, may pulupalagas pa kami na nga pamangkot Sinong kilala mo din nga anchorman? Doon mo na be. Sinong kilala mo nga inang reporter? Karon Action JM, na? Why gid Action Daily? Sige, okay lang. No? Kaya mo na mga simple nga pamangkot kag kon nami gid ako masabat yun nga pamangkot mo. Sinong ngalan mo nga anchorman? Sinong ngalan mo anchorman? Sinong kilala mo nga anchorman? Sinong ngalan o sinong kilala mo nga reporter? Kundi na malipay man kita. Ano nga programa ang pwede mo masambit bisubong isa lang ka programa? Daw mo na plano? May 500 ka na action hands. Panihol-tihol ka na nyo. Action firing line. Kag ko mag-claim ka mo sang kwarta, mag-claim ka mo sang daog nyo, ipadala na mo niya sa remittance center. Sa remittance na kami, dira na sa inyo lugar, idaho, kamo na lang kuha dahil sa remittance center, amo na kasimple gid lamang. Outside Bacolod, Negros Occidental lang ha. Kung taga Negros Oriental ka, ay pasensyahan jud di jud ka pwede ka apil ane. Dire lang gid sa Negros Occidental kag bawal ang binutig diha kon dapat sugid kag gid di gagapuyo kay i-search man na namon na ti ko nagdaog ka nga hindi gali ka sa lugar nga mo nagin mention mo hindi man na namon pag ilawag kiti do ka unfair man sa parts ng iban. Action firing line. Para patas lang lingaw-lingaw naman na ni actually amon mo sa Action Radio, lingaw-lingaw dala pamaskwa before pa naman ang December, 500 pesos. Dako na guro para sa ako niya dako na nakatama. Iyawan ka na kon sa mga uma-uma kasi ni
Ang 500 pesos mo, duha mo na nakaadlaw nga pangguna sa kampuhan. Action firing line. Sige, no? Suliton kong number nga text nyo dahil yung ngalan. Duwala ni kaadlaw ang pag-text nyo, no? Ang mga adlaw, sumugod Nobyembre 14. Sanong 14? Sa Sabado, no? Nga adlaw, magabato ng Action Radio Bacolod sang mga interest ninyo or mga ngalan ninyo. Nan. Ipadala ina sa 0963-219-8066. Baka kuan lagday-lagday na gito na mo. Kuan kataba mo. Kuan da po papel kag ballpen da. Basta may uling ka da. Isulat na sa dingding mo pero doon di kibalimtan bla. Liwaton ko ha. 0963-219-8066. So, ulado na, ipiho na. Okay, sige. Sigurado ito, tango sa nanay. So, okay na niya. So, logan ni ang number sa Tupad Balay ito kay Matixmate. Ini pang ginalawag, disit sulit. Action firing line. Sa kada adlaw, mag-raffle ang Action Radio on era. Nan, mabatian pang tingog nyo. Kag tagaan namon tsansa gani manamyaw, 2, 1, 3 lang kangalan. Di lang bilog nga barangay kay madugayan ta na. Action firing line. Te, ayos na. Umpisa na text sa Sabado ha, Nobyembre 14. Sino ay hano kadamo? Piladan ng pundo nga ginpain sila dire. Action firing line. SAP, no? Magambal kita SAP, sulit ang papremyo sa Action Radio Bacolod. Hindi niya kay Social Amelioration Program ha, iyan ka DSWD. Iya. Action firing line. Ginreplicate lang na namon iya dito. Pero wala na problema kay private man tadi SAP. Kaya ang SAP subongsyunen so sikat niya no. Damo din nagkalafailan sang kaso sang SAP nga ini. Action firing line. May mga kapitan nga nagsuspender, nakasuspender sino. Action firing line. May nag-ilinaway nga mga katupad balay ka nag-inagaway sang SAP nga ini ginsakya namon ari SAP man bala kay sigurado tani ayuda mo SAP. Okay na? Okay na nagro explanation ko why na problema? O text na sa Sabado i-preparar. Hindi ka mo mag-text sa akon sa ni personal number dire. Kaya hindi gina pwede dito sa number yung ginlawag ko. Hindi man ka mo ka-text dire or chat dira sa live sa aton sa nga Facebook kaya hindi man pwede. Dito gidya sa number yung ginlawag ko kaya ito na tuya sa bulsa sa amon station manager. Action firing line. Siya ginatuya mga isa-isa kag ipangsulat na pagkatapos i-raffle tana na. Okay na? Sige. La 7:48 sa aton sa nga pagpangalagad. Action firing line. O na nga bolyada, makaksyon, dulong sa aton sang Life Extension Vitamin D3. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay. Bukod sa paggamit ng tubig at sabon, maaaring gumamit ng alcohol-based hand rub o sanitizer kahit nasan ka man. Kapag naglilinis ng bahay, kailangang mas dalasan ang pag-disinfect ng mga bagay na palaging hinahawakan. Makakagawa ng pang-disinfect gamit ang ordinaryong bleach na panglaba. Maghanda ng isang... Okay. May gabi lang kay Pepper Pursley, nag-viral na ang Punta Taytay, ginpasira na, gani madugang pagin ang Caribbean pasira na hindi pagpabrihan pasaway pa more. Si Elnora Castellano, palihog lang ko great Castellano and Estilo family sa Central Manapla. Salamat kid idol, keep safe and God bless you and your family. Salamat. Miles Martir, Amalia, grabe nga flood, grabe man kwari, nipis lang ila bukid kitaon sa Montalban, Rizal. Jere Azero Jr., Action Bray, good PM. Action Bray, monitor lang kami Barangay 35. Salamat gidra sir. Imbong Giocampo, naga-monitor man sa Barangay Bata. Gatulo man luha ko sa mga bata nga gina-rescue. Gani man. Grabe ang quarry not only sa mga subdivisions. Gani. Miles Martir, salamat gid sa information. ZT Alunan, good evening Action Bray. Watching Hong Kong. Joves Partero Garcia.
Good evening, Sombray. Monitor lang kami Barangay Tangob. Pag-greet lang akon Ma'am Jelly Espartero. Idol kagid niya. Gusto yagid ka makita in person. More power sa inyo radio station. Wow. Kung wala na COVID makwanta ma-date kita. Thank you, Gid. Liberty Biniten Obaldo, ang Balnyak Sombray. Monitor lang kami sa East Homes 3 o East Homes Mansilingan. Thank you. Ako Maldita. Good evening, Sombrayan. Kasubo gid ko makita ang sitwasyon sa Metro Manila. Mga ginapapost sakit sa Balatyagon. Ako na ginapang post na para kabatsyag gobyerno ta. Oh. Pwerte nga mga disasters kag nagaabot sa Pinas. Mga illegal loggers dako nga hatag nila para allowed sila. Wow. Virgil Pinda, good evening, Sombray. Celine Holmes, pasalamat gid ko kay Lord kay okay lang akon mga relative sa mga may morong Rizal. Pray lang gid kita para sa ila kaluwasan. Keep safe man, Action Bray. God bless. Salamat. Edel John Tan, doktor pa na Action Bray. Gani. Jelly Onate, Sir, good evening. Iban guro nga mayor ba wala nagapakita sakto kagid Sir Bray? Jenilyn Banduha nagamonitor man sa Quezon City. Eric Moico, no? Jen Oy si Sir Araman. Ako Maldita Kaloy Angid na bala kay Kagawad Negro or kaluoy ginabla kay Kagawad Negro mabuot gina siya kag nagabulig ina siya sa mga pigado. It's nice to be back, Action Bray. Yes, salamat gid sir. Din kahalin sir man. Ferdinand Aguirre, Melvin Pinia Fiel. Good evening, Action Bray. Ginkalbo na ang bukid, ginkuwari kag ginhimo subdivision. Ang Montalban intonses tanan tubig kadto sa catch basin which is downstream Marikina River. Siling i-dredge kuno ang river 10 years after undoy pero wala. Sugid lang na yung mga official to yan. Ginilyn Banduha, good evening Son Radio, Son Morden. Nagamonitor kami halin sa Quezon City. Salamat kid. Ophelia Galilo Arce, Ambalya, good evening Sir Bry. Monitor lang kami di Isabela, watching live with Rachel Abaton Shilian, Jovelyn Diana Angiano. O tuod ang hambal Sir Roger, as I know mabuot si Kagawad Negro kay nagabulig ina siya sa mga pigado nga nagapangayo bulig sa radyo. Okay. Jesselyn Andrada Changson, good evening Action Brian. More than monitor lang kami ni Barangay Mansilingan. Salamat. Keep safe. Crisville Matreyas sa Isong 3, Barangay Estefania. Rene Valiao. Ay, sir. Bawa si Sir Rene Valiao. Salamat gid sir ha. Thank you gid. Ang aton nga boss naga-monitor subong. Godspeed sir. Ernal Aiko, good evening Sumbray. Monitor from Bacolod Homes. Royal Alihis. Salamat. Joe Marlo Brido, classmate. Bang classmate ko ho. Good evening Sumbray. Grabe nga mga nagkalatabo sini nga tuig ba. Ginoo maluoy ka ari lang kami diga monitor sa mga linagumba nga mga balita. God bless, good health. God bless Action Bray. Lihog lang ko sa mga igsuon ko sa Candone sa pamilya Cardinal, Dimol Villatima, Binhamin Lobrido, halong kabunatanan. Thanks again. Classmate ko ni si Sir Jomar Lobrido, ang apo sang Oriental Cafe. Mga pito to sir. Carmelo Garingo, good evening Sombray. Monitor lang kami diya. Salamat. Carniel Ron Manaay, naga-monitor sa Barangay 33. Ginelen Bandoha, pwede kami Brian makaidra? Yes, pwede gid outside Bacolod, Negros. Basta sa Negros lang. Oo. Martin Aliling, good evening po. Salamat. Maria Ko Araman, Lynn Rose Benedicto, Action Bray, gapamati man kami sa Kalong-Kalong Zone 1. Si Nonoy Benedicto, Nigale. Salamat gid Noy. Si Anko, naga-monitor man sa Singapore. Salamat. Renilen Homeboy Dumaklid, no? Emil Lopez, good evening Sombray, watching live from Barangay Tabunan, Bago City. Virgie Olpinda, Action Bray, may entry kami hindi kami pwede ka text liwat kay wala kami nalawagan. Kung why ka mo nalawagan, ang inyo entry ara lang gina sa bowl, ara sa ginaraffle bla, no? Ara lang na siya. So hulaton tagid nga mabunutan kay damo-damo abi. I'm sorry. Medyo damo-damo ginag ililintra ha.
Nagalantaw ko subong sa FB Live ninyo si Linros Benedicto. Salamat. Si Rinilen again. Good evening, Sir Brian. Morning watching live from Imos, Cavite. Greet ko lang po family Dumaklid, Kasag, Homeboy, Barangay Kabagnaan, La Castellana. Keep safe and God bless. Rimel Dimitrio Zabala. Good evening, Sir Brian. Tamyo ko lang Zabala family sa Silay City. Monitor lang ko di sa Manila. Salamat. Good. Vanessa Mayo. Good evening, Sir Brian. Watching from cold Minnesota. Wow. Tugnaw na subong. Marimar. May gabi da. Si Novi Valencia Subaldo. Good evening, Sir Brian. Pa-shout out lang da taga Gabi. Ga-check attendance lang tao sa imo FB Live. Si Mama Rose Valencia Kaglans, Keisha and Zayan Matheo, pati pagin ang utod ko sa NSW Australia. Family Fernandez, Jonah Rose, si Wanley and Ashley. Action Bright, keep safe. Salamat kamamanda. Francisca Puso Madirazo. Good evening, Sombray. Watching from DC2 Region Pearl Homes Subdivision Alihis. Salamat. Jovi Monares Araman. Sintos Horada Rose. Action Bright. Good evening. Shout out lang sa Barangay Baliwagan, San Enrique. Domingo Guancia Araman. Kenneth Vallejo. Grace Toricha de la Cruz. Nagamonitor subong sa Silinas Angels. Good evening kuno, Silinas Angels of Binalbangan. Filipa Paniergo, good evening so Brian, ginatamyaw ko Teresita Paniergo sa Canlaon nga nagapamati gid. Jerthel Humayaw family nga nagamonitor kami sa Sumag, salamat. Angela Mati Buston, salamat. Sige, good evening. Dira lang ko mo hadi magaling pagbalik naton, may lagko pagita nga issue para dira sa inyo. Standby lang La 7:57. Mga balita nga una nabatian, mga impormasyon nga nakaapekto sa pagpangabuhi sang tanan, drama nga naghatag kabuhi sa istorya sang paglaom, paghigugma kag pagpasimpalan, serbisyo nga makatalandog balatyagon kag nagbunga sang pagsanyog, istasyon sang tanan sa sulod na sang 51 ka tuig, istasyon nga hindi kamupag kalipatan. Pito ka mga kongresista, isa ka gobernador, ang araw sa nagkulist, sampedaya, yung pamangkot to nagligad para pamaninga linawagay sa ngalan Huraton naman nga maglapit na lang ang eleksyon pagwa. Sakit lang ko guys, nga katapos ang media nga mag-report lang sa senaryo, kabisan mahatagan kamo tsansa nga makapalayag sa inyo hibubunot batok sa pulis. Wala niya tsansa mo, nagpasarhag na ang kamera, wala ang ila counterpart sa Senado, nagpabungol-bungol. Kamuda daw ga pinagusto lang sa kamera, insulto sa Senado. Una sa balita, una sa aksyon, Sabado, Aksyon Radio. Today, DOA is confirming that a 38-year-old female Chinese patient under investigation, or PUI, is positive for the novel coronavirus 2019-nCoV. I issued an order to Executive Secretary Mijal Dia clearly laying down the responsibilities of each department in implementing the Bayanihan to Heal as One Act. Makabig nga pinakadako nga hangkat nga natubang sang pungsod Pilipinas ang COVID-19 pandemic. Tanan nga sektor ang apektado. Tanan nga kinahanglan sang pagtamod kag nagakaigo nga pagserbisyo. Bisan pa ang industriya sang pagwaragwag nagapangatubang sang kaangay nga pagpanghangkat. Apang Aksyon Radio Bacolod wala nagbiya sa pagpangalagad sa kahanginan sa pihak sang kabudlayan, peligro kag risgo nga dulot sang pandemya. Sa sunod na sang 51 ka tuig, nasaksihan ang dedikasyon sa Aksyon Radio Bacolod sa pagdulong sa mga balita kag impormasyon para sa interes sang mga pumuluyo. Pila na ka henerasyon ang nag-agi, komitido sa gihapon ang Aksyon Radio Bacolod nga mag-alagad sa kahanginan nga tampad, wala sang ginadampigan kag ginahalungan ang kamatuuran. Sa tuwa sang mainit nga away sa politika, ang istasyon nagapabilin na nga patas sa pagtalakay sa mga isyu kag problema. Bilang tagbantay sa kamatuuran, ginatagan sa importansya ang tawhanon nga kinamatarong kag nagakaigo nga proseso agud mawaragwag sang husto ang balita kag malikawan ang paglapta sang sala nga impormasyon. Sa pagluntad sang kalamidad, gindulong sa inyo ang sitwasyon sa palibot kag padayon nga nagahatag sang pahanundom agud maluwas ang kaugalingon. Ang pamilya, kalakip na ang tanan nga kaaksyon.
Sa tiyon sang kasubo, na narisari nga mga matahom na drama ang nagalingaw sa inyo. Ang inyo reklamo amon ginpamatian kaginhatagan sang aksyon. Padayon ang reforma sa serbisyo ang ginahimo sa Aksyon Radyo Bacolod agud madulong ang balita sa diin ka man nga bahin sang kalibutan. Ang Aksyon Radyo Bacolod nagapanguna sa kadamuon sang online engagement sa Isla sang Negros. Ang Facebook followers sa istasyon ang nagdangat na sa masobra tunga sa milyon. Sanon inyong pamatian Stasyon nga nagapalaplag sang kamaturan. Humalin sa tutubtub subong, nagapanguna sa gihapon sa balita, serbisyo publiko kag kalingawan ang Aksyon Radio. Napili bilang finalist sa UP Broadsox Choice for Gandingan ng Katarungan sang Gandingan Awards 2020 ang Aksyon Radio Bacolod. Naghakot man sang pagpasidungog ang makatapo kag programa sa Aksyon Radio Bacolod sa Tingog kag Handurawan Awards 2020. Ang tanan nga kadalagan nga naangkon sa Aksyon Radio Bacolod sa masobra 5 kadekada ang nagapatimaan lamang sang padayon nga pagsalig sa mga pumuluyo sa radyo nga nangin kabahin na sa ila matag adlaw nga pagpangabuhi. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Itaulog na na'y saysay ang mga kahintangan. Responsable. Ayon kabulag pamati sa Aksyon Radio. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagad Aksyon Radio, Philippine Standard, Samlas 8.2. Antes pa naman ang tanan endorso nato na ining DTX 500 amoning swak. Tinatawag nilang new normal ang mga aksyong nakasentro sa pagpapahalaga sa kalusugan. Ginagawa natin ang new normal behaviors na ito ngayon upang makaiwas sa COVID-19. Pero kung tutuusin, marami sa mga hakbang na ito ay mga kaugalian na ating natutunan at dapat ginagawa noon pa man. Makakatulong ang mga ito sa pag-iwas sa anumang sakit. Tulad ng paglilinis ng kamay, tinuro sa atin simula pagkabata na maghugas pagdating sa bahay, bago kumain at pagkagamit ng palikuran. Sa panahon ngayon, dapat mas madalas na ang paglilinis ng kamay, bukod sa paggamit ng tubig. Aksyon Brian Morgan. Aksyon Firing Line. Manamyaw kita na sa stream at tiniyon, maing gab ilang kay nong sani paladar na naga-monitor stream at tiniyon, kag paplastar tabi kay Aksyon Jan Diaz. Kay Sirimat Tinion, ongoing pa ang kwan. May ara sang pila ka mga ilimnan nga ginpang sulod karunan ko na lang ng Caribbean na kay na-report naman iprokwaan ko ginikaron. Si Aksyon Jan karon dagdag paplastar tam kay nagaupod si Aksyon Jan sa mga enforcement team, no? Nga na ginapang dakop ining mga mga tuntok kasi mga tao duway gid mga tigulang naman gani pero duway gid huna-huna. Aksyon Firing Line. Ara subong niya sa ilimnan, may mga nagapainom kag may nagaililinom. We don't know kung di nang ila sini nga pang huna-huna sa niya. Aksyon Firing Line. Preparar sa mga utod naton diri sa Bacolod karon dugay manawag ko sa aton sini nga SAP. May SAP kita Aksyon JM, no? Oo, may SAP kita 500 pesos karon mga kaksyon panagtagta preparar ang inyong mga cellphone dira ibutang stopan nyo. Basi naka silent mode nira paki-open na lang daan nga makabati kamo. I-recharge na kung medyo nagakipaw-kipaw kay basi kamong dakpan o kumatawagan ko na karan. Halin sa kay 3005, good evening, Sumbray, naga-monitor diri sa barangay Nagasila, Carlota City, Boy, Salmorin, Mercy, Salmorin, Esther, kag Carlos de los Santos, naga-monitor Sinimat Tinian. Sinang Diyo Puhas, gini naga-monitor man sa Banwasang Don Salvador Benedicto. Salamat ginyong Diyo sa imo sa nga pagpadaan niya pag-monitor. Text ka na to sa number nung Diyo nga ginlawag ko kay ina para maka-appeal ka sa maka-intra ka sa aton nga promo kay taga DSB kay, no? Pwede ka gidya ka-intra dito nung John, no? Sige, ang iban pa naton nga mga Aksyon J, gamiton taning picture na Aksyon Jan, ha? Sige, kay para makitaan sa mga viewers naton sa Dimat Tinian. Halin sa kay 9575, good evening, Sir Brian. Tamya ko lang Diyo di matitang Shelo, Bikbik, Tabing, Pacquiao, Pakutod, Family, Gamonitor, Buka, Sampurok, Mas Sinadyahon, Barangay, Pahanukoy. Purti man yung mga ngalan ng mga believe man ko sa mga ngalan.
8756 taga Monitor Man. Good evening, Sir Brian. Pamati lang kami sa imo taga Gabia. Si Angie Galini Alcantara sa barangay Canroma, Pontevedra, Negros Occidental. Sige. Araman naga monitor si 872 or 7827. Good evening, Action Brian. Dira bala sa may Purok Bata Home sa Tangob. May irigasyon na sa nga puwerte ang Binolangay da si alias Jesse ang gapabulang. Tuod ka. I-report din sa police station number 8. Halin sa kay 8053. Good evening, Sir Brian. Monitor lang kami diya. Tamyaw ko lang Brillantes family. Si Lola Consing Doria, si Tintin ni isang barangay Mandalagan, Purok, Marang, mga kaksyon. Patuloy kayong nakikinig sa Aksyon Radyo. Aksyon Radyo. Kuwanta rin patrol si Metrion kay enforcement team naton ara sa mga ilimnan mo kadamo sa nagkaladakpan may mga may edad pang iba. Action Jan, good evening. Matagay ka? Di, ano Tagay ka, Action Bray? ano na dang ginatagay subong? Pipili ka lang Wala man commercial value. Pwede ka di Pilsen, pwede ka di San Mig Life. Ano man nga mga tao man. Palariho gid sila ang naga-inom kag ang nagapainom. Pariho gid utok. Kaya na samtang nagapamati ko sang ilagi na istoryahan sang mga enforcement team dagang tag-iya ang ila diri nga ginahambal. Huwag kami kabalo, sabi namon, pwede ka baligya mo. Hindi na tabala mag-inipokrito sa sitwasyon ta. Amo na ang mga rason nila, no? Anyway, karon nga gabi, ang patrol nagupod kita halin kaina palang alas 6 ang gabi, tuktob sila nga mga tanion sa katapo sa Emergency Operations Center o kon EOC sa lokal nga panguluhan sa syudad sa Bacolod upod man ang Business Processing and Licensing Office o kon BPLO kag City Legal Office kaupod ang aton mga kapulisan sa paglibot sa tanan nga mga balay ilimnan kag kalan-an. Sa kabilugan sa subong mga matinion 13 lang. 13 lang Action Bray, no? Base iban wala pa malabyan. Ang iban matag ko ang iban guro nalabyan galing na tiyempuan lang nga wala gid sa ilalamisa, no? Liho ko na hotek ba sa lapit sa aton diyo Ati nalabyan na da magulang? Way natawo. Disgas lagi nagdinalagan. Way kada litrato nga daw gatululumbas lang sa laga. Kaina mayara nga wala kadlagan. May iban nga ti nakatinergid, no? Ay, iban da dong ang tagiyasan na da do mga frontliners pa. Yes, no? And temporary closure sila. Tikita mo lang gatdan kag imbes maka-income ka pa from 7 o'clock in the morning until 6 o'clock, ti subong temporary closure ka na. Drio, bingo. Bingo. Ari kami sa isa ka ilimnan malapit sa may eskwelahan. Bingo gid Action Bray, no? May nagapinungko. Ano ni may ari gid ka sa may lamisa. Ipabati Mapicture ako sa ilimnon, ma'am ha. Ipabati Action Jan. Ilimnon lang. No? Bingo gid Action Bray kay pati kadamo sa lamisa dog enjoy gid sila. May video kihan pa. May video kihan pati yung may kinanta pa. Ano klase? Ano ni kwan siya man ilimnan man? Ilimnan lapit sa eskwelahan. Kabalo ko doon sa una, do kabalo ka gini nga lugar. Kay lapit ka gidi gaskila man sa una. Libertad ni. Di ari gidi timing gidi karon nga gabi. Thank you gid sa video mo kitaon gidi Action Bray, no? Anyway, sa nasiling ko naliwat ng Emergency Operations Center kung EOC, nagkandak karon nga gabi isang operation sa tanan nga mga balay ilimnan. Balay kalanan kag iban pa. Initially, sang halin kita sa may downtown area, halin kita sa may area Action Bray sang Bacolod City Government Center, sa may marketplace, sa may high strip, nakalabot kita dira sa may shopping area, dira sa may lapit sa may Ramos Action Bray, diri sa may Dalan Lacson sa may 9th Street, nakalabot kita diri sa may Locsin, no, malapit diri sa aton kag tup sini nga mga tunion ari kita sa aton last stop. Ari kami kasubong live naga-report diri mismo sa may Libertad area Action Bray. Mga all in all isip ko do mga 15 na kay may duwa diri subong nga nasudlan. Diri Action Bray ama siling ko mga labot 30 guro ka mga tao nagapinungko kag nagasating. Wow. Kananam sa ila sating kay gahulas-hulas gidya ang ilimnon. Kumbaga daw halin gidya sa pinaka mabugnaw nga suludlan Action Jan. Oo, mabugnaw nga suludlan.
Tiyang lain, sinigalay mapulbulubog naman ganay ang baligyaan. Kay temporarily, ining 15 ka baligyaan nga nakatuan. Sa ginpapanahugan, based on temporary closure, maniragid, no? So, nakambal kita aksyon dyan, Manira, may mga kandado nga dalada nga ton sa enforcement team nga ang yabi, ara sila mismong yabi, abe? Wala gid man to the point nga sila ang galak, pero gapanirado gid ang baligyaan nga ginapagwa tanan nga mga customer, ang tanan nga for dine-in, ginaimo na lang for take-out purposes. Para hindi na sila makakaon diri or makabakal. So magambal kita temporary close ini siya. Ano may notice lang nga batonon sila kung saan o abi buksan sila liwat? Namo action dyan. Ang information from BPLO Action Bray mga 24 hours lang. 24 hours. Kaya matabo sini balikan sila liwat. Balikan sila liwat kung nagasunod sila sa mando o kung wala. Kung nagsunod sila sa mando, that's the time na gid nga mahimo for closure na gid Action Bray. Hindi lang temporary pero closure na gid saya. No? Ang ibang election dyan hindi kay ilimnan nga soli ilimnan kundi kalanaan galing kay nagawan battle to battles abi, no? Yes. Kung may kalanaan, may ilimnan, may arang kapihan, nga angalan kafe, pero ilimnon ang ginabaligya. Doon man kape. Daw amo na abi, no? Ang agin katuan naton. Ang laing diri kay akon personal nga obserbasyon kag base sa ako na batian diri. Ang may mga uri-uri ibang kuno nila nga mga nakitan sa mga ilimnan, mga empleyado sa gobyerno. Ay aragoy. Mga may atuto kay na mga tagiya sa mga ilimnan kag mga kapihan do mga may ara allegedly. Dumiyara ko nung opisyal sa gobyerno. Ay, sus ko, Ginoo. Kag sini nga gabi, pasensya na gid pero ang prangkana nga istorya, mari diri nga kaupod naton sa media. Ay, arag. Ano? No, tiksi mata sa ngalans nabi. Hindi ni crime action dyan man, no? Hindi man gini kwento. Hindi. Kay, ang kakatabo Action Bray, kumadakpan sila sa area nga kainom, ginakwaan lang sila sa ngalan. Kwaon ang ilang ngalan, and then, listaon lang. Kay ang hambal dre, sang aton nga motoridad, sa oras nga madakpan sila liwat, gaan nagit sila iblatad, nagit sila. Pero according dre sa aton nga upod nga police, nga in charge sang contact tracing, ang matabo sila dre, nga himuon na Action Bray nga warning. It will serve as warning para sa ila action na Brian, no? Why sila penalty? Although nga first offense lang, kuhaan name nila, pero why sila penalty? Community service, abi? Or 300, 200 pesos? Kaya once nga makitaan mo sila action dyan nga inom, why na sila face mask? So, yes, violation na na. So ang ginobra nila, do warning lang. Ang akong din nakitan sa area nga itong nilalibutan, ginahimo na nila nga do serve as warning sa tanan nga mga nag-operate o kung nagabukas ka nag-offer sa mga ilimnon, abi sa iban, nga mga nagkakadto dre, no? Pero amo ni sila nga mga tao sa dyan? Mga abyanta pa ini, sige lang. Gani, amo na ganyan bako kay na, ang una-una nga naman nakatuan, kag parang kada nga storya ni obserbasyon naton pero for confirmation pa siya. Like dito ba sa may Bacolod City Government Center, kay na nag-hutikotek ang iba nating mga upod sa operasyon nga. Kliado man naka sudado. Timakon mo lang na. Sila mismo nagbayular, ha? Gani, pag-abot naman naman sa mga area, malapit naman diri sa may Lacson, may gambal man nga kliado man ni Kapitolyo. Paglabot naman namon nag-surprise ibang pagigamang area. May gambal man nga do mga opisyalis man idre. Di magambal kita empleyado, opisyalis, elected officials. Elected official. Hoy, kahuluya man sa inyo man. Galing kay ti ang ining operation be warning pa lang sa iban at sa tanan sa ila. Kaya mga 15 na ni sila diri sa aton kinakamtangan. Amo naguro nga ti wala penalty pero may mga ginapirmahan lang sila kay ginakuha nila ngalan. Gina-check pa ng ilang license o kung nabi business permit Action Bray. Ti ano hindi ni pwede pang lodge ang ngalan nila ipagwa abi sa like sa aton abi sa media? Hindi po for na wala sila bi penalty. Okay, warning lang. Kag ang ibang pag ginatong nga obserbasyon, may ara pag nagabukas nga rest nga kalanaan o kunilimnan nga wala business permit. May ara pag isa kilimnan nga sa tupad lang sa barangay hall. Ay sus, kuti way gid si kapitan ulik ka balikid da, bonan.
amo na sa ang isa pamangkot ang ako nga ari barangay hall gali stupad ho. Di ay giningi naka Di ka standby sa si Tanod how aras kilid barangay hall da uyat sang ila batuta wa isla kasi plat kilid nga bukas na bonano. Do ay gid ko kay kagingalibot namon do ay gid sa may nag-react abi nga barangay kung nga may ari DOC kagiban pa. Pero sige Japon ilang operation. Amo na yung aksyon dyan na pamatuod nga kabudlay sang hindi bulag nga magpabulag-bulag. Gani man. Dito kay dito mga tag-iya sa mga balagyaan, may ara man nga nagapinangaki, kay gahambal abi nga wala sila mamahimo, kay kinahanglan mabaligya, kay ginagutoman sila o kinahanglan magnegosyo kay iban pa. Pero ginapatag man sila nga tiin bawal sa Japon ang pagbaligya sa ilimnon. Ginaklaro lang kinaksumbray nga pwede sila, ginaklaro ko nga pwede sila kabaligya sa ilimnon within a specific range of time lamang, pero hindi sila pwede kapainom dara sa lugar. Yes. Hambal diri sa aton nga mga upod ka mga operatiba o kunabi mga personnel ka mga empleyado, pwede lang dalon lang tani sila balay kung magbaligya na. No? Take out lang anay, take out lang da. Oo. Ang isa diri kay Limnan, amo ni ikalimang ilimnan may katuan subong nga gabi. Ilimnan siya ginpasiranan ng ligad ng mga binulan. Kay nadakpan nga nag-operate and then may mga natabo abing nga do hindi maayo nga mga insidente nga nag-trending over social media. Ramos. Nadakpan liwat kay ina. Sa Ramos na? Within lapit sa may Lacson. Di kaduwa na ng offense sa lawayo na ginaya katama mga munaksyon dyan sobra-sobra. Gani. Sa dito kasi may mga labaliog. Variety of ilimnon, no? Batod ka, mahalalon? Mahalalon pa. Kaya take na namin isang lugar eh. Amo na galing subong. Ang natabo sila Direction Bryce sa ginapadaling ng operation, simultaneous ini. May tatlo ka mga grupo, may ara iya ka City Legal Office, may duwa ka team nga kombinasyon sang pulis kag sang iya ka BPLO, so tatlo tanan. Sa duwa pa lagi ni ka team action ba ang consolidated naton nga 15 ang initial. Lagyan pagkatuan nila nga mga lugar nga mga ginagaan sang warning kag temporary closure for 24 hours until sila liwat makabukas. Ari pa ganang malain nga pagpanginto nila sa gobyerno kay ang permit nila butang da kalan-an pero pag sulod mo ilimnan. Di ba action GM? Na dira mismo nga pagkadakop subong dululubli ng violations nila. Yes. No, in amo nang katabo action Eric, no? Action Ryan, sorry. Sorry, ako dami ka sa context ng action art ka pamangkot kay. Why ka pa ka-inom da? Why pa man? Wala pa man. Dili kita ko tamo mo nagkikabay na kita, mataga ko kuno gainom. Doon hubog ka na sang tan-aw sang sari-sari ng ilimnon, no? Gani, kaya mo na bala makibot ka nga prakaran sa kibot action ba mari tapos may ara sa taga media. Ako nga taga afiliado. Kilala ko ba iban? Iksang usap na. Mga nag-ano, no? Mayara tada pwede mangkot-mangkuton gamay lang mga enforcement team tada, mayara da. Mag-test ko ba ma-ask ko na eh. Try lang be, Sir Gabana. Si Sir Gabana gid galing ka ang team leader sa Bongde. Background lang dito, anong background sa operation mo lang? Wala lang specific address. Gamay lang sir. Ano pinaka-background sa operation? Anong kina-check niyo sir? Halong yun Bacolod Enforcement Team. Ang gina-inspection ang mga tanang mga establishment nga posible nagabaligya sang ilimnon sa mga customer. Sir, kay inablog ka mo. Mapailimnon. Amo na. Sir, ginasig istorya ka mo damo gambal nga ibang tuno wala kabalo nga hindi pwede kabaligya. Anong clarification kag inyo nga justification sir? Kadugay na sinisang aton nga executive order no, so good pa lang kapag isikyo ginbawal na ng ilimnon. At sa subong, wala pa kita may ginlift nga pwede na makabaligya ilimnon nga makapainom sila sa mga tagsa-tagsa nila kapwesto. Ang aton nang ginkwandira is ang 12 to 6 mabaka lang pagdalon sa ilang panimalay para digto imnon. Hindi na para nga magpainom. So malo ka subong kay ano warning lang ikaw for temporary closure lang. Temporary closure. Pero next time around nga madakpan pagidliwat i-recommend na sa BPLO sa City Legal for permanent closure sa ilang store. Sir, pag naman yung libot ginitanan bilog. Ang konsebong no, initial pa lang may nga nga libot, may mga next pa kita nga mga libot, pag hindi kita mag-announce kung saan Kasi surprise siniti, depende niya sa availability sa BPLO,
Kahit ang PNP gaupod lang man sa pag-conduct ng inspection. Kakakibot na kamo sa gakadak area. Like for example, may gambal nga o abi nila okay lang tapos bawal kid. Bawal gid sir. Kay ginakuha naton kay kung nakita mo kagina biskan sa mga kilid-kilid lang nga mga naga-inasal, no, gina-inspeksyon taman kag pati mga dagko nga mga sikat nga mga kalan-an nga mga ilimnan, gina-inspeksyon tagid kay gusto tagid nga mangin patas ato ning implementasyon. Pero sir, kay ina may kitang kuman, ginasaway niyo man pati ang social distancing, no? Ginasaway tagid ng social distancing, ang observation sa minimum health protocol kailangan ipa-strictly observe tagid sa ila. Kaya nga ito yung ginahimo, hindi man para sa atin, kundi para ni sa ila. Okay. So sir, ini sila sir nga mga pang temporary closure subong, may ara sila ginapirmahan, may ara sila ginapasulat kamo sa ila para magaan sila, na makuha yung identity sa first notice naka-violate sila sa liquor ban natin. Oo, sa iyo pa lang sir, nagilibot to mga 15, nagidakabilog yan. Damo na dati damo gid nga nagapasaway. Oo. So I hope so ang mga nagpasaway ni sunod na sa aton nga EO70. Kasi ang point sir, wala to tani may madakpan, galing kay nagakadakpan gid. Pag may ara pagid kita na ibaluan nga may mga kalan-an sa sulod sang mall nga naga-serve man ilimnon. Even sulod sang mall. Sulod sang mall, that's why kandakan ta man sang spot inspection. Okay, pero ang inyo ginaobra kan sir, wala niya prior notice sa tanan. Wala prior notice, wala. Hindi sa dapat nga dugay na sila nag-observe, nagasunod sa atong executive order. Sir, ang mga ara dira nga inom, wala niyo ginadakop with immediately, pero may ginakuha lang kamo nga detail. Ginakuhaan ta lang sila ID kay para next time around nga during operation ara naman sila liwat. That's the time nga isanction ta na sila. Para may notice, may identity. May identity na kami sa ila. Pero so ginakuhaan gid sila backtrack or ilagid ID. Ilagid ID para mapapamatuod nga sila gid na. Kung mangkupunta lang sila sa ilang ngalan, pwede lang sila kagamit sang alias. So kanami di kay na kay ikaw personally gastorya sa tag-iya, anong ginapa-remind nato sila? Nga i-observe nila no ang kung ano ang mga ordinansa or mga mandatos nga ginkuan sang aton nga mayor, sundon lang naton. Kay ina hindi man na para sa amon lang o sa mga kwansang syudad, kundi mismo sa pumuluyo nga ari diri sa Bacolod. Hindi lang sa taga Bacolod, kundi ang ari diri sa Bacolod. So, pero for example, pag ikaw kamo ginanga, kung pagkaon, pwede lang i-take out, but silingon, kamo ya, kung pagkaon lang ginabalik dyan, okay lang ginaya. Okay lang na yan, may problema. Magkuhan sila pagkaon. Pero kung once nga na sila, dapat i-observe na nila, may curfew hours kita, no? Nga dapat 10 p.m. close naman sila. Okay, that's for the curfew hours. Curfew hours na. Pero in so far, so dolibot na ginaton bilog ng area, what's your reminder liwat sa tanan ng mga establishment malalagyan, sir? Nga ining operation sang emergency operation center, hindi ni nga agi lang, nga sa subong lang nga gabi. Hindi siya magapadayo ni siya, no? Kita mo ginpahulaw lang gani ang ulan, kag-aigo maglakat. Kaya ini siya continuous ni siyang operation, pero hindi lang magpabalo ang EOC kung sa diin ma-operate kag o kag ano oras. Sir, naspata na itong sa area, different people, regular individuals, professionals, habang mo kay na mga professional na kamo, wala pa magkasunod. Amo na ganing masakit bala ng maturan. Kaya kung sino pa itong mga professionals, amo pang mostly nga nag-violate. Kaya mo na tani i-kontaman kay para man sa kadaman, hindi nga para lang sa aton kaugalingon. Okay, so sir, may expect nila nga may mga next pagid ni. May mga next pagid ni nga mga operation. Kada gabi na siguro? Hindi ni mag-untak. Ate, depende na sa Emergency Operation Center, kag sa BPL o kag sa City Legal. Kaya ang PNP ma-assist lang man, especially the contact tracing team. Umuusan nyo, sir, Pero sir, kung ito naton, kamo ang front ng tanan, especially sa confirm, pag-verify sa area, whether may ara, dara ilimnon or wala. Kita gid ang nag-consina kay para man nga masigurado taman ang safety sang mga personnel nga nag-conduct sang inspection. So, dito na found out, may mga ilimnan po yung nga wala na ito gina-expect nga mo ara doon sa mga lugar, no? May mga tago nga ilimnan. Like, for example, may mga kilid hospital, kilid hospital, likod eskwelahan, kilid dormitoryo,
may mga ilimnan gid nga mga tatago nga Kilid Barangay Hall. Kag hindi malikawan sila, may ara pagkilid barangay ko. kilid barangay hall. Kaya mo na gani kay kung sa pa inang dapat ang pag-implementar sinisang EO, hindi lang dapat nga PNP or EOC, kundi mismo dapat ang barangay ubrahon Manila ila obligasyon. Why na sila ya? Kag like for example, sir, inyo gipakita gid kay inayang hulaton gid nga makasira amo gid ang protocol. Hulaton gid nga makasira as temporary sanction nila. No? Nga pero boss pwede naman sila kabalik operate, pero hindi pwede kabalik-balik ya ilimnon pag ipainom dira sa pwesto nila. For example, kay nasa katabo, may naga-inom, may nagabakal, may nagakaon. Anong inyong remind, anong inyong ginaayo na lang? Puli na lang sila. Kag next time, sunod gid sila sa kung ano ang ginapa-observe sang aton nga syudad. Message to the public, sir, there is Bacolod, sir, naga-inom, nagapainom kag tanan. Sa Pumuluyo, sa Bacolod, especially sa mga nagalagaw diri sa Bacolod, no? May executive order si Mayor nga number 70 nga ginabawal gid ang pagpainom 24 oras sa mga pwesto o sa ilimnan. Pwede ka inom sa balay lang. Okay. Pag pwede ka bakal ilimnon 12 noon to 6 p.m. lang. No, after that hindi na pwede ka bakal. Okay. Kung gusto nila mag-inom sa balay lang nila. Diskan sa resorts, hindi pwede. No, or diskan sa lobby ng mga hotel, sa mga malls, hindi pwede. Hindi pwede. No? Sa balay lang gid, sa residence lang gid nila. Gani kung mahimo comply lang kita, hindi man ni para sa amon lang nga sa EOC or sa City Hall o sa gobyerno, kundi ini para ni sa kadaman. No, pag sa tungod sa amon sa contact tracing, na found out gid namon nga grabe ang transmission sang virus sa mga kasubong sini nga mga ilimnan kag kalan-an. Kaya kung gainom, wala na ga-observe sa social distancing, wala na ga-face mask, wala siyempre ga-sok-sok official, gilinong gani. And then, dira nagasugod ang magsagay, tikal, magsagi-sugid nga gilinupad ng laway, kabaluman kita kung paano ni ga-transmit ang virus. Therefore, amo ning ginaparingoan gid sang syudad sang Bacolod, kag sang EOC, nga kung mahimo pa lang, i-prevent ang transmission ka virus. Ting isa ni kalihok nga pag-implement sang EO70, isa ni siya kapamaagi para ma-prevent naton ang transmission ka virus diri sa Bacolod. Para kung mahimo pa lang, maibalik ka na gid sa dati ang pangabuhian diri sa Bacolod. Sir, thank you mayong gabi and congratulations for tonight. Salamat. Madamo man sa salamat sir kada mayong gabi. Action Bryce, si Police Major Sherlock Gabana, ang leader diri no sang contact tracing in charge for Bacolod City Police Office. Nga isa man diri sa mga sugod action ba sa nag-lead ginabi nga personnel sila ginapatigan nila karon diri nga operation sa tanan nga mga balay ilimnan. May lang kay Wayman niya sa inang nagapamalibad bala or nagpinangakig action dyan, ano? Why gid sila mahimo amo lang pinakapuntok sa bray kay duwa lang ko mga balilatikon mag-resist ka mo. Ang business permit ko na lang namon. Correct na. Kaya hindi gid sila action break kay hindi naton malikawan. Kaya gid ginagtakiya ga pinangaki ga pinamuyayaw pag ani. Kon padalman mo gini action dyan, wala ni sa mga first offense magamuni kay grabe nga violations. Ini mo COVID-19 yang inkwentro tana din niya basta-basta action dyan. Amo gid yan action break kay dili mo makitaan nga mo sinigali oras, ngara gid dyan nagalagaw, ngara gid dyan nagalambiong, may nagiininom. Kabalan gid yung mga tao, no? Nga diri pa kasi may pamatan-on. May professional, may mga trabahong iban, no? Kalo-kalong gwa. Sanan. Kombinasyon. Arab lang nga sa gwa sang ilimnan or kalan-an, wala sa lakyan. Kaya puro tao sa sulod. Amo gina. Ba mo na usually. So mailan di kay ang ginobran nila, ginasulod din nila. Kada wala nila maginapili. O may pa isa makadto pa ni Guro, ay hindi. Kadto ka pa inom ka pa. Masino ma-intra pa sa dakan malista. Intra, listahan ka pa karon. Hindi ka na lang mag-intra, no? Pero damo-damo niya, kung individuals, ay hindi pa natin naisip in so far. Pero diri sa aton nga nakitando, in so far mga 15, 15, no?
ka mga balay balaligyaan, balay ilimnan. Sige. Tama ang pinakauling nga sitwasyon, live report diri sa atong pag-upo dalin pa kay nga dasay sang gabi tubtob siniman nga matanion sa katapos ng Emergency Operations Center sa paglibot sa tanan nga mga balay ilimnan mga kaaksyon. Live report gikan sa Libertad Public Market ang taglibot sa Bacolod Action John Diaz ula sa na sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Salamat Patrol Action John Diaz, naga-convoy so naga-ikog-ikog sa enforcement team, may kapulisan, may city legal office team, no? Diri sa Bacolod, tatlo ni sila ka grupo nga nagapangsikop subong sa mga anong word nga pwede gamit na sila man do kasakit man ko ng balon talang pingasa, no? Action firing line. Di makon mo na dugi-dugay ng action hands. Ang aton enkwentro din dito makitaan. Ang aton siring ang ining COVID-19 droplets ini siya mining gakakuha ini siya sa tabog sang laway mo ti tsak to si Sir Gabanaw. Siya kon maka-shot na sa pila ka botelyada. Ti antikal naga salalampaw na natikalay na sa kagalingon. Ako di salalampaw alalasik man sang laway nila. Action firing line. Amo na ang balkobla nga kon maka-shot ka na bisan tupaday lang ang mustupad mo, pwede ka lang gid kambal hinay pero kisa daw ihutik mo pas dulonggan ya. Kag dumanghalok ka na, kadelikado na sina. Ang lain pagidiri mga kaksyon, gadululobling violation. So, action firing line. Imagine mo na nga una-una, why na sila nag-observe sa hustong oras sang pagbaligya sang ilimnon. Ang husto nga oras sa pagbaligya sang ilimnon sa idalom sang pagsulundan sang IETF, last 12 sang Old Action Hands, tob-tob lasay sang hapon. Ina baligya, take note, baligya. Action firing line. Wala dira ginhambal nga dira ka mismo mag-inom, dine in o kondra ka mag-inom kay bawal in public places gani ang pag-inom. So bakal kagidya kag dalon mo pa uli, take out kag didto mo luklukon tudos balay mo. Action firing line. Ina violation. Pag abot sang pulis, why pa social distancing Why physical distancing da? Wala man nagasulob sang face mask. Wala man sang face shield. Talang inom ka may face mask ka kundi hindi. Inatanan violations, inatanan-tanan. Sa amo sa nga sitwasyon. Action firing line. Teddy Boy, nas pa ini nga mga tao kay may patawad pa ang LGU, ang Local Government Unit. First offense, ginpanglista lang anay ang mga ngalan, tag-iya sang ilimnan kang ang nag-ililinom kang nag-bisita dira mga kaksyon, no? May patawad pa. Tapos may mahambal pa to yung away kami kabaluang muna gali, baw katam anaman ta kay ignorante man nga walo na kabulan si COVID-19, ginaliwat-liwat na lang ni ang mga pagsulundan sa idalom sa ITF way gitek balo. Action firing line. Kag sa siniba lang nga pinaka-high-tech na naton nga sitwasyon sa Action Hands, ara na tanan sa Facebook subong bisan hindi ka na lang gani magpamati isang kutso-kutsos tupad balay mo da. Open ka na lang Facebook mo, mabasahan mo tanan nga mga guidelines na kung ano inang mga guidelines ngayon. Action firing line. Ariyo basahan, taka mo subong nga gabi, basi nagamonitor ko mo, ariyo. Ari ang syudad sa Bacolod, may ara sang not allowed, hindi pwede. Under Executive Order number 70, no? Series of 2020, ari na butang sa ila sini nga Section 5, ang negosyo industry sector not allowed to operate under GCQ. Baka po sapos na intindihon. Inisla kaintindi ni sila. Galing kay ginapawalaan lang. Una, luggage, driving, dance, acting, voice, schools, mga kaksyon. Hindi ni pwede pa, no? Mga driving schools nga ini, mga saot-saot da, acting voice lessons da, kung ano. Entertainment industries, mga kaksyon, like traditional nga mga cinemas, mga theaters, sa tondre, di pwede. Libraries naton sirado dapat. Mga museum naton di man pwede. Cultural center. Tourist destination hindi pwede. Yawan na punta tayo ginpasiradhan. Water parks, beaches, resorts, Caribbean ginpasiradhan. Full body massage hindi pwede pero may nga massage sa subungan. Pangtato di man pwede, no? Live nga mga events subject to DOT guidelines on meetings. Mga incentives mga conventions, mga exhibitions na may exhibits abi, and business events, MICE events hindi pwede Ti ato na tabo dira sa Art District ko live events. May ara banda-banda. Action firing line.
Traditional nga cockfighting, oh. Subong, may report yung tangob to, may harada naga-cockfighting na, may nagapasampok. Na? Bisan sa mga cockpits, di pwede. Na? Inablang mga lihitimo nga mga sabungan. May mga permiso. Abaw-ari, gido. Beer houses, oh. Similar establishments. House primary business and serving of alcoholic drinks. Mga nightclubs. May video kitong iban. May nightclubs pa sa Action JM. Doon ka tinunto na ginagasot sa akot patustungan na. Action firing line. Sobra Kabata, abaw-ari gid ang Caribbean, no? Kiddo, amusement industry, so playrooms, hindi pwede. Rides, hindi pwede. Tanan nga ginreport sa buong gabi nga gabi ni Action Jan, nadakpan to sa Art District, ang sa Caribbean, ang sa Putataytay, sukam gidi sila, oh, sa Siring Section 5. Under iya sa Executive Order Number 70 diri sa syudad sa Bacolod. Action firing line. Magambal kita sukamod di sukamod gid kamoy tanan-tanan, tumba ay sumpo pila tanan ara sa inyo da. Action firing line. Isan o pataya magtino man. Nagapangabay kita nga si COVID-19 kung tani malastra tanan nga na totally 99.9% wala ma-curve na to ni siya ti paano? Kay gintagaan ta sang gamay nga pag relax abi kag layway, abi nga maka-roaming around kita for our own mga leisures naton blang nga ina balang makalo income kita pero ginaabusuhan ta. Action firing line. Lain pa to kami mga public officials pa Action JM mo. Elected officials. May mga trabahante sang Kapitolyo kag trabahante sang NGC ina allegations ha. Kay may naghambal, may nakakilala sa trabahante man isang gobyerno. Ano mo na karon? Mga implementors na to, do numero 1 pagka-violators. Action firing line. Pagbalik na ton karon if may dako nga chance dira ang Caribbean karon na mo namitan man ko ning issue kay nga involved di kabataan pa. Amo-amo man sila tag management kag ang managpasulod to. Kag ang mga iloy ginikan ng sang kabataan. Action firing line. Ang kabataan mga inosente gid mga kabataan. Bosus ko kaluluoy. Lakas 8:36 pagbalik na ton humanda kamo ha. Kay pagtawgan ta kamo na sa SAP. Action firing line. Manghatag kuya 500 karon dugay-dugay si Action JM nagakalam ng kamot nga magkuot sa aton. Bagbalik ko adra lang kamo. Objective, balanced discussion, fearless comments. Action firing line. Maayong gabi lang sa kay M. Navarra Hukaban. Mag-o ko lang nabasa, ma'am. I-scan lang, gamay lang, ma'am, ha? Nel Nerealista, naga-monitor man. Renz Tuario, Kabalern, lang itawag sa inom na dakpan. Ako maldita, naka-dinner ka Daxon Bray. Way pa, meron tada. Jocelyn Kalamaan Araman, Jen Ignacio Araman, Dashman, Sir, ang Golden Field, bugaw kag bayi, pero tikadamo, ginaagyan-agyan lang kapulis, lapit, Majesty, daw wala gid lang COVID. Ay, gali ka. Jen Oy si Sir Araman, paper pursley style nila bulok nga waay kabalo dugay na na-order sa gobyerno. Kag ang managbaligya, kabalo gina nga hindi pwede kainom or kabaligya paglapo 6 p.m. ang gainom kabalo mo na. Pabuang-buang. Ignorance of the law excuses no one. Pero ginpa-exempt lang sila anay. May ara tiya humanitarian mo, na? Renz Tuario, dapat ay pasara kang multahan ng niya tagiya kay Limnan kag ang mga nagainom pang prisuhon kay kang kung buyan maliwat. Amo man nag-Japon. Pero madudla na gura. Bibing Dagia Bautista, good evening, Bri. Gamonitor kami sa Lizares Avenue, Barangay 39. Thank you, Gid. Carmelo Garingo, masalamat, Gid. Bri, daw hubog na si na mislok lang kay kung isa kung reporter ka sa patrol, report ka sa amo nga oras kay Action Marlon, pagkagabi report sa Akon, pagkagabi pagid kay Action Eric. Kung isa daw kalipat ka naman sa mga uncourse bala, naama na siya. Normal lah. Kay, so nakagi ko sa patrol, so naama na. Gasala-sala man ta nga mo nagling uncourse mong lain na nagling nga oras. Mitch Legacy, good evening. So Brian, palihog tamyaw, bayaw ko kag utod sa Australia, si Barry kag Beng Ligarda. Na? Nagalantaw sila subong. Salamat, stay safe and God bless. Heidi Lopez Bawi, good evening, Sombray. Panood lang ko diri sa FB Live. Salamat.
Paper Pursley again, why pulos nga waay penalty, dapat multa para madudla kag lawagon ng ilang ngalan. Aking na ni si Paper Pursley mo. Beverly Acosta Pahutraw Araman, Ferdinand Aguirre Common Denominator, government employee la ban violator Action Brian. Tapos magsaka ang COVID, basulon pumuloyo. Carmelo Garingo, good evening Action Bray. Damo naging dungol Action Bray, pati mga bro mo nagapasaway. Gusto magpakuan man mapagbulubog daw ang puwak na. Rosalina Arellano Espadero, nagamonitor man. Novem Hawod, taga Alangilan, salamat. Florante Pasinabo, good evening Action Bray, monitor lang kami barangay 40. Damo gidya pasaway nga ilimnan. Nga pamati, gabi kada adlaw, Action Bray sa Libertad Extension ba? Florante Pasinabo. Taga dinha ba ako sa Libertad Extension, sa din kada dapit man. Pirmi ko da, gapuli ko da. Soliman Rayuwa, all you need to get started be a, negosyo to iya. Maria Luisa Artizano Ilagan, good evening, so Brian, monitor kami di Barangay Bata. Rimar Hicano Haliasgo, naga-monitor man, Sinimatinion. Aksabay lihog sang number sang SAP. Be, lawagon ko tong number, be. Pro listener ka sa radyo, ha? 0963-219-8066. Dennis Richard Tiboroma, why silak balo? Ihaplak gani ang EO sa nawong nila, palusot ba? Nida Muyane, Action Radio, may gabi man. Glyza Isto, may gabi Action Bright, tamyaw ko lang si Jane Ignacio nga kada gabi permi lang gapamati sa imo programa. Salamat. Marlene Diaz Araman, Liza Montecastro, may gabi Action Brian, monitor lang ko diri permi sa programa mo from Doha, Qatar. God bless and keep safe to all. Salamat. Reg Hicaro, yung gabi Action Brian, monitor lang kami di Talisay, Bambuyet, Talabahan. Bao, mang talabata da. Mary Ann Singson, good evening Sombray, greet ko lang nis namon, congrats Joanne Heddar sang CLMMH frontliner siya, God bless. Bao halong gid. Renz Tuarioc Sombray, watching at Belie Arte Condominium, lihog greet lang Kapitan Edgar Tuario sang Barangay Lalagsan. La Castillana, akon wife Rhea De Leon Tuario, amon kids RR, aming princess. Kag Zeya, pamati man si Tatay Tinoy, kag Nanay Rosy Tuario, Chay Potota, kag Choy Pulion Baltazar. Sige. Si Van Ram Royd Snub, naga-monitor man. Bert Herapusco Caraballo, good evening Bride, check attendance lang, hutudahan dumanan Bacolod. John Senior Makilan, good evening Sir Bride. Tamyaw ko lang si ang family Makilan, Fidek, Colombres, Decime Santinlo, sa kalami sa pamati program mo. Bao, salamat gid. Si Barry Pablio Castel, good evening Sombray, I'm watching from Valladolid, keep safe and God bless. Greet lang, di na tumana dula. Greet lang please, taga Bacolod sa mga paryente namon dira. Sige, okay. Carlo De Leon, nabasa ko naman, no? Alright. Neneng Malo, Araman. John Makilan, okay, nabasa ko naman. Sige. Standby lang ka mo ha, kay may mga nagalinagumba pag itang balita. Karoon dugay pagbalik nato. Las 8:43. Pamati ang namon ginasanligan, tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanat. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon, sa pagbutlak sang adlaw
sa pagtuhaw sa biton. Mga balita, magdala, inspirasyon, aksyon, radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Sanon inyong pamatian. Stasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Mabakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karong tag sa gihapon, kita magapadayon. Ikaw gihapon ang ako nga estasyon, sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, Bacolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Kita ulog na ngay, sansan anong ang kalintangan. Responsable ang pagbalita, pagbayon na ipalangan. Malasig pero sigurado, aksyon na may dala pagpalanggan. Aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Padayon aksyon radyo, Bacolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat gid sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampigan. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Padayon aksyon radyo. Kaupod si Aksyon Brian Morgan. Pabalik sa aton sa nga pagpangalagan Aksyon Radio, Philippine Standard Time, las 8:48. Gina-endorso naton sa inyo ang Evergreen Herbal Capsule. Ini bulig balanse sa lawas ang tawo kung nagasululubrad dirang blood sugar nyo, uric acid mo dira, bad cholesterol, ang hyperacidity, sobrang asin, creatinine.
Brian Morden, Action Firing Line. Sige, this time matawag kita, no? Manawag kita, Sirimat Tinion, sa aton sining SAP plus 8.50, dasig-dasigon ta na lang ini, no? Amo ni Action J, no? Daligid lang. Pwede mo ko maayo lang. Diri kay pakita tagid sa publiko nga ginabunot na tanan diri, no? Are, no? Sino ayhan? Yari na! Yari na! Yari na ang ayuda nga madugay mo na ginahula. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati sang maay, basi ikaw na ang maswerte nga tagdao. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Okay, na-check na to sa material ginatawagan na nato. Action Firing Line. Aha, paki-check sa mga cellphones nyo sa naga-monitor sa Rimat Tinion. Aha, baw. Uy, damo ning lugar nga isyo takina sang temprano pa, ho? Nagaring. Aha. Basi amo ni oras nagapiyong-piyong na ni Slablahaw. Sa mga edad nga mo na action hands, no? Nagapiyong-piyong na nimo. Hello, Nay. Nay, bugna. Bugtaw, anay, Nay. Bukan ugon ba? Uy, hara, nagsabat. Hello? Hello, good morning, Action Bray. Tiwas. Piho na yun. Why na damo problema na ya. Salamat gid. Si Action Brian niya. Oo, sa firing line. Ikaw gani sino ngalan mo, Nay? Si Lucrecia Bugna, Action Bray. Lucrecia Bugna, 51 anyos. Oo. Taga-Bangga Totong, Barangay Felisa. Yes. Ako na, sige. Ano apelyido ko gani, Nay? Bugna. Hindi ako, ano apelyido ko? Morden. Ba kompleto gid no? Anong color sang buhok ko subong, Nay? White. Bow! May 50 pesos ka nga load, Nay, ha? Wala tala nga 50 mga load, regular ina. Oo. Basta gani makapakot sa pamangkot o gani may paaman. Kung mo gani magluwas gali sa radyo, Nay, galanto kapag sa Facebook gali. Cookies. Mo na kita buhok ko puti buhok ko. Lawg-lahog lang nga puti. Oo. Sige. Nay, congratulations. May 500 pesos ka na. Ipaabot na namon da sa imo. May ara mo da remittance center sa Bangga Totong handumanan lapit, no? Lapit sa imo. Oo. So, buwas, ang imo nga load nga 50 pesos, buwas lang, Nay, ha? Oo. Thank you. Salamat, Nay. Mabuhay ka, Nay. May gabi. Thank you, na. Thank you, may gabi na. Congratulations. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Magpamati from sign on to sign off kag bantayan nga malawagan ang imong ngalan. Dayon Action Radio. SAP sa ARB. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Action Radio. Salamat sa pagsabi. Action Radio. Action Firing Line. Pagsabat siya pa lang, why na? Kundi tiwas na yun. 500. Amo na kasimple action hands. Why ka na mamangkot pa? Ini nga mga tao, halin pagbugtaw sang aga hasta matulugan sa gabi naka-action radyo. Amo na bintaha da, duway ka na blaya problemahon pa kay pagsabot action bray. Do ka close lang sa mga duwana. Dato lang pagtawag kuya may name na kuya sa phone book action hands no? Action bray, good evening. Ay, grabe. Action Firing Line. Salamat gid na yan, no? Sige, ma-commercial ko kayong oras ko do ginatiwas-tiwas man action hands. Go ahead na si action hands, ha. Objective. Ay mainam na gamot para sa may mga problema sa baga. Kaya ugaling uminom ng Dr. May gabi lang sa kay Corazon Villasis Gayo. Good evening, Subray, monitor sa radyo. Pakigreet ko si Noy Juning and Norma o Barangay San Vicente, Binalbagan, Negros Occidental. Bings Gidagumboy Araman, Milagros Albanies, tamyaw lang ko da Albanies family sa Tabo Ilog. Milagros again, no? Joseph Oria, monitor lang Action Bray, salamat gid.
Ihob Lidona. May gabi Sombray, patamiyaw lang tani driver tricycle sa Villa Estefania. Salamat gid ba tidamo gina sila da no. Do kilala ko giniguro si Sir Ihob no. Yob Lidona. Alex Montesa, sir may gabi do na late si Alex Montesa. Dinhi sa Halinman. Sir Bray, patamiyaw lang sa tanan nga staff sang members sang Media Entertainment Production. Dula ang mga Munting Bayani Drama Theater Guild. Madamo gid nga salamat padayon sa arangkada sa kahawaan. Ay tuod ka, paintraha ko na bi. Kay madrama-drama ko. Year Evets Nabitsi. Good evening, Sir Bray. Ang tiban ni Gali Antiban ni Gali sang Moises Padilla. Greet mo si Doggy nga gapamati subong. Bao si Doggy pagidya. Binarb, nabasa ko na data. From Bago, no? Salamat gid sa pagmonitor. Sige, ba may topik ko pag ito tani nga kwan, no? Ambulance to blang nga nagbunggoanay sa Montero to, no? Maria Felisa Ibon nagamonitor man sa Tangob Seaside. Corazon Villases nagapasalamat. Action Bray Liyog Lawaga liwat ang cell number nga ginapadalaan kay mag-intra. Ako bala Action Bray monitor gid bala Action Fred Astag Sir Eric Roger Gutib. O ti intrag i-text nyo lang kay at ang number liwat basahon ko ha, ang number liwat ha. Pinky Honto Pilye naga-monitor sa Barangay Tangob, no, mga Pilye family. So Tangob, grabe nga mga listeners sa Tangob, no. Mandalagan, Felisa, Granada, Biloga, Bacolod. 0963 219 8066. Kaon nyo na ha. 0963 219 8066. Pagtawag na mo, dapat naka-tune in sa radyo ha. Para sigurado gid ha. Sige. Di pa din iba na to ng mga greetings. Maparelax ko gamay lang. Dala lang ka mo ha.
Gina-endorso man naton sa inyo mga kaaksyon ang may nag-monitor sa sining mga tiniyon sa Barangay 33 si Madam Lilibeth Malaka Pabilio. Good PM Bray, wala ako swerte sa kabutay ba pero migid ko gatutok sa Facebook Live. Salamat gid, God bless man. Hindi man ko pwede OFW man sa Hong Kong. Kalayo sa imo da ma'am na. Sige. Ang iban nga ko nabasa nga man text, pasensya gida. Oras na kulabos na. Upod sa pagos nga puwersa sa Action Radio News Team. Standby karon sa Action Night Patrol. Ini naman sa Action Brian Morden nagapasalamat gid. Maghilibati tabuas sa amamang gyapon nga estasyon kag oras. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Good night. God bless. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, issue, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio.